Dugang duwa pa ka empleyado sa transport cooperative ang ginakabig ng persons of interest sa pagpang-hold up sa fuel tanker sa Pavia. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Barangay Hibauan, Pavia, Iloilo. Zen? Jert, ginasalig sang transport cooperative ang investigasyon sa otoridad agud masanagan ang nagluntad nga robbery hold-up diri sa Pavia, Iloilo. Naglabot na sa anong ka mga person of interest ang ginaembestigaran sang Pavia Municipal Police angot sa pagpang-hold up sa fuel tanker sang transport cooperative nga Mitscoop sa Barangay Pandak, Pavia, Iloilo. February 10 sang gabi, apat sa anong kaginatudlo embulbado ang empleyado mismo sang kooperatiba. Base sa pagpangusisa sang kapulisan, magluwas sa driver sang auto, kag duha ka rider lakip na ang fuel tanker driver nga si Ronnie Juarez. May duha pa ka mga persona nga embulbado sa pagpang-hold up, nga yara na nga daan didto sa Irrigation Road nga ginluntaran sang pagpang-hold up. Ang duha ang positibo man nga nakilalaan nga mga empleyado sang kooperatiba, apang hindi pa mabuyagyag ang ila identity. Nung una sa CCTV footages, wala pong kasama sa sakyan yung auto. Sabi ng victim natin is merong naghihintay dito sa area kung saan nag-declare ng hold up at tapos dun pumasok sa sasakyan nung natapos na nila yung pag-hold up nila. Ang unang rider nga nakilalaan amo ang ila driver sa modernized jeep nga may ruta nga CPU kag anom na kabulan nga nagatrabaho. Samtang ang fuel tanker driver ang madugay naman nga driver sa modernized jeep nga ginsaylo sa fuel tanker. Manog apat pa lang kabulan. Wala nagpatuman sang suspension sa ubra ang transport cooperative sa mga nasambit nga empleyado. Sunod sa tagdumalahan sang Mitscoop, ginatugyan na nila ang investigasyon sa kapulisan, ilabi na nga mga empleyado nila ang ginatudlo embulbado. Bangod sang insidente, mas ginpasangog pa nila ang seguridad sa pag-remit sang koleksyon. May ara kami subong agin plano naman kung ano naman yung amon. Hindi namon subong man-devolve na kung anong amon plano sa amon remittance. May gina-divert na kami subong, may ginimo na kami. Kahit lison na sa amon, nga tabo na ina. Kahit kwarta ang dala. Suno kay Barreto, sa daan nga sistema sa pag-remit sang koleksyon, may apat sila kasalakyan nga nagabulos-bulos sa pagdulong sang kwarta sa treasurer sa ila garahe. Alas 7 tubtub alas 8 sang gabi ini ginapatigayon kag wala sang permanente nga ruta nga ginaagyan. Jert, bangod sang bag-o nga lead nga investigasyon kag pagtuhaw sang mga testigo, ginreschedule sang Pavia Police ang pagpatigayon sang reenactment. Jert? Madamo gin yung salamat sa update. Kapuso Zen Kilantang Sasa.